Sa number 2, Intel officers ng NBI nga ginalagar na mahog sa staff sa resto bar ang gin-disarmahan kag natalana nga usisahon sa Internal Affairs Division sa NBI. Gin-disarmahan na ni NBI Bacolod Chief Attorney Renwa Baldovino ang intelligence officer nga si Jana Navales kabahin sa disciplinary action kag natalana nga pagpangusisa para sa ipasaka nga administrative case. Ini matapos ginreklamo ang intel officer nga namahog gamit ang pusil sa staff sa resto bar sa 18th Street, Lacson sa Bacolod. Suno kay Baldovino, magausisa ang NBI Internal Affairs Division bisan pa nangayo na sang pasaylo ang intel officer sa mga trabahador sa resto bar. Wala nagasabat sa iyang contact number si Navales kag wala man siya sa opisina sang NBI Bacolod sang gintinguhaan sang Digicas Negros nga makuha ang iyang nga bahin. Sa istorya sang manager sang kumbuyahan, tuman ang ila pagkahangawa sang nagbalik sa bar ang nagpakilala abogada nga intel officer sang NBI kag nagpagwa sang pusil sa tuyo nga mabalik ang iya nga jacket nga may unod nga cellphone. Nakuhaan sang CCTV video ang pagbitbit sang pusil sang intel officer samtang ginausisa ang isa sa mga waiter. Sa separado nga video, nakit-an man ang nakasablay nga jacket sa abaga sang intel officer ante siya nagbiya sa bar. Nagwa nga nabili niya sa opisina sang NBI ang iya nga jacket kag indi sa ginkadtuan nga ilimnan. Kung ano man ang recommendation ng Internal Affairs Division namin and in our Manila office, kung may order sila for her suspension, we will implement